Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nga pangunang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad San Bacolod nakarecord sa pinakamataas nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas kahapon nga adlaw. 1,818 kamatao na bakunahan sa mass vaccination sang syudad kahapon nga adlaw. Sa balita nasyonal, DFA Secretary Locsin ginlaslasan ang National Task Force sa West Philippine Sea. Masobra 4,000 ka mga nurses na tala na magbalik abroad. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabahin sa Western Visayas. Karang adlaw, Sabado, Mayo 15, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa ner. Action Doors, morning. Yes, Action Boy, good morning and happy Saturday. Happy Saturday. Weekend. Aha. Sa imo kag sa aton mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton subong nga aga. Good morning, Ged. Sa Facebook, kag, Kag sa radio, of course. Sa radio, of course, kag sa napanag siningan sa YouTube, din pagit dyan sa website. Tanan-tanan na. Kung di Tanan. mo sila gamuti nga sarang nilang batiyan ang aton nga tingog subong. Ay, bad ginadululungan eh. Oo, YouTube, naga-Facebook, naga-radyo. Anyway, good morning, Ged. Kaya Masito Fago, mayong aga sa imo. Kay Miss Carol Montoya, sa imo ihada, mayong aga. Kay Ma'am Maria Luisa Melos, happy Saturday. Larry Rico, good morning man. Dra sa Mayo Puro Kalubay, Barangay Sampinat, Bagos City. Liza Soriaga, good morning. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning sa Jim Taadok. Mayo says hello, Action Boy. Musta ko no sa gwapang news team mo man. Yes, Hello, good Jack morning. Mayo. Good morning, Dr. Matthew Mayo. Oo, nag-gym sila Action Boy. Ako saan pa ko nakabalik sa gym man. Ikaw ya? Ako hindi pa ako magbalik sa gym. Ano to man? Ano to man? Hindi ka makabalik sa gym, pero... Nagani pa nawang ni ay. Ano na Sige, balay mo bala nga mga paday, yung nasa. Okay, sige. Kadurang po layagin sa Action Boy mag-plaster sa iya cellphone. Anyway, sige Ma'am Van, enjoy lang kamuda sa inyo nga pag-gym. Kay Raymar Lingoste, good morning man. Dara sa may barangay Hagimit La Carlota City. Tena kayo umugid man. Buto nga bala. Ang ano? Ngariyo. Kaya gadikit ang imo daw. Di pa, Ano? Nan! Tikid na matumba siya ni. Hindi na siya matumba. Sige, Kabugat sige. siguro sa imo casing. Kaya ka bago. Ay, lain. Hindi na bugat, Bago casing o bago cellphone? Ba, casing na Pili na. ko iPhone 22 na siya. Amo mo nagyapon. 3310. Ay kala. Ay, ano na yung imo eh. May mga toothpaste ka ba yan? Balano, yung Action Boy, ka doon na adlawan, kagin bugtaw mo. Anyway, di na ka to kay Richard. Richard Daet Pacheco, good morning. Drasa may BCNHS. So, Bacolod City National High School, batch 94. Kag RTNHS Ramon Torres, sa Maaw? Yes, Ramon Torres sa Maaw. Central Extension, Batch 94 man, Bago City. Bemboy Zaiko, good morning from Palawan. Uy, pera padala ni o sa Palawan siya. Katahom, makapapalawan, matatani, Action Boy ba, no? Correct, oo. Kay Mary Grace Arroyo, good morning man. Baryoga Ray, good morning. Kay sa tanan nga Energy Fans Club. Halong gid permi kaya kag sa family ni Christine Menyes Villalobos sa Barangay Pandanon, DSB. Sige, standby na kita sa aton nga mga balita lokal.
bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 10 minutos sa nagaligad sa tak na ang alas 6. Detalya na sa aton mga balita lokal. Naglambot na sa 40,128 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos madugangan sa 313. May 78 ka kaso nga na-record sa siyudad sa Bacolod kag nasundan sa probinsya sa Iloilo nga may 68, Aklan 46, siyudad sa Iloilo 44, Antique 32, Negros Occidental 23, Capiz kag Guimaras nga may tag 11. Naglambot naman sa 33,680 ang kabilugan nga recoveries sa bagong nadugangan sa 486. Ang Western Visayas may 18 kabago nga record nga napatay nga nagdala sa kabilugan karon nga 980 ang death toll. Naglabot sa 1,818 ng bakunahan kahapon nga adlaw sa pagbukas ang 7 ka mga vaccination centers sa siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Bacolod City Administrator M.A. nga nagsobra sa target nga ilan istoryahan sa vaccination plan ang nabakunahan nga mga senior citizens kag may comorbidities. Ginehemplo ni Ang sa Barangay Villamonte nga nagtarget lamang sa isa ka gatos sa aga kag isa ka gatos man sa hapon apang nagwa nga 392 ang kabilugan nga nabakunahan. Sa rebaluan, AstraZeneca COVID-19 vaccine ang ginusar sa pagbakuna. Ginpasiguro ni Ang nga matawhay kag nasunod ang health protocols sa ginpatigayon nga vaccination. Dagpatigayon man sa inspeksyon ang Joint Inspection Team sa siyudad sa Silay sa mga lugar nga masamig na kadtuan sang madamo ka mga bisita. Gindesisyonan ni Silay City Mayor Mark Goles nga temporaryo sirad-an ang dalan pasulod sa duha o kun sa suba sang barangay Kapitan Ramon kag E. Lopez nga una ginreport nga gidadagsa sa mga bisita. Sa obserbasyon sang Joint Inspection Team sa Silay, kalabaran sa managagadto sa mga lugar mga pangayaw. Nagapangabay si Goles sa publiko nga magkooperar sa mga ginapatuman nga health protocols ng gobyerno agud masolusyonan ang padayon nga pagsaka sang COVID-19 cases sa siyudad sa Silay. Sa iban nga balita lokal, ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Albert C. Hepe sang Sagay PNP nga ginapadalman pang investigasyon sa ginaligar robbery hold-up sa naga-deliver sang sigarilyo sa Procpaho, Barangay Paraiso, siyudad sang Sagay, las 2:35 sang hapon, Mayo 13. Suno kay C, wala nagasalanto ang pahayag sa mga biktima sa investigasyon sang otoridad angot sa natabo. Dugang pa sang hepe, ginalantaw sa karon ang tanan nga anggulo kag nagalao magwa ang matuod nga natabo. Aminado si C nga dutay ang tao sa mga lugar apang hindi pa lang ang nahauna nga tinion nga natabo sa idalom sa iya pagpungko bilang hepe sa mga syudad. Una diri nagpa-records sa Sagay PNP Sanday Fernando Parlocha, 32 anyos nga mga ahente sang Sitio Tanaw, Barangay Poblasyon 2, Sagay kag Romulo Tumambo, 37 anyos. Driver naman sang van sang Natalia Street, Barangay Sumag, siyudad sang Bacolod. Suno sa mga biktima sa nagpapanaog si Parlocha sa van, may motorsiklo nga nag-abot kag nag-angka kung ang angkas ini nagpalapit sa iya kag nagdeklara sang hold up dala kuha ang 7,000 pesos nga koleksyon kag isa ka iPhone 6. Ginlutang naman sang magulang ang yasin mismo manghod matapos mag-apinay sila mga asawa sa sitio Anie, Barangay Nabalian, siyudad sa Himamaylan sa itong Huwebes sang hapon, Mayo 13. Ang ining manghod yung kilala kay Armando Singson, 56 anyos. Samtang ang iya magulang yung kilala naman kay Arturo Singson, 59 anyos, tanan nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas, ang hepe sa Himamaylan PNP, gintiro ni Arturo si Armando matapos matak-an na inis ang masaming daog-daog sa ilang mag-asawa. Duha pa ni Vargas ang asawa sa biktima masaming ginahambalan sa malain nga mga tinaga o kundi napakahuyan ang asawa sang magulang. Palayag pa sang hepe, isa pagid sa rason sa magulang amo nga ginalawigan sang karabaw sang iya manghod ang iya katubuhan apang ginapasaylo lang isini. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod sa sining magulang, ang pinakahuling ginapakahuyan sa mga asawa o kung nasa asawa sa iyang manghod, ang iya asawa sa haya mismo sa ila tiya. Duma pa ni Arturo, isa kagabi nga wala siya katulog sa iyang paminsar sa ginahimo nga daog sa iya kag sang iya nga asawa. Naglabot sa 14,719 ka persona ang naglapas sa health protocol sa siyudad sang Bacolod humalin sa Enero tubtob Mayo 2021.
Suro ka Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, 4,337 na dakpan nga wala nagasuksok sa face mask, 3,340 na dakpan nga wala nagasuksok sa gusto nga face shield, samtang 1,394 naman na nadakpan nga wala nagasunod sa social distancing. 3,902 naglapas sa curfew, kag 1,333 ang naglapas naman sa liquor ban. Sunod kay Liada ang ilan nadakpan ginpamulta base sa nasaad sa ordinansa sang syudad. Dugang panilyada ginaistoryahan sang citation ticket ang kada madakpan kag ila ginabayaran sa City Treasurer's Office. Klaro ni Liada wala ginapreso ang madakpan nga nagalapas sa health protocol agud malikawan ang pagginutok sa custodial facilities sang kada police station. May guidance man di sa amon sa PMP nga kung may ara kita existing ordinance, we should implement sa existing ordinance para hindi man maginutok. Kasi kung panakpon na sila tanan, definitely ang aton nga mga jail facilities will be congested. At the same time, ang aton nga barangay, makongested man ang ilang mga jail. Kabagin sang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada. DFA Secretary Luksin ginlaslasan ang National Task Force sa West Philippine Sea. Samtang masobra 4,000 ka mga nurses na tala na magabalik sa abroad. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa aton Yes, good morning na dira sa aton mga amigo kag mga amigas na Ephraim Arus may aga dira sa Salis Lechon. Kay Athea Kim Riman, good morning man. Kay Jascon Condino sa La Carlota. Sige, LC Amonoy may aga man. Antonieta Baha from Barangay Vito, Sagay City. Siling ni Ma'am Van, Action Boy, free na kami sa face mask as of today. Ay, dito gali sila why na kinala magsusok face mask. Mga nabakunahan. Kaya na, no? Fully vaccinated na sila, no? Sa US. Fully vaccinated na sila. Okay, so congratulations kay at least siya ang mga taga New York, mga New Yorkers gani ga hashtag na nga free at last
Grabe, no? Kaya kabudlay mo nag-mask mo. Nantawab lang. Sobrang sitwasyon. Lahat ng sitwasyon mo. Charot. Lester Ray Benitez, may agaman. Wilma Inocencio Cabarles. Kay Grace Mustre, may agadra. Kay Phil Alonsagay. Kay Ma'am Eleanor Fukuda. Dira sa Tokyo, Japan. Good morning. And Ma'am Van, thank you sa mga stars sa inpadala. 100 sent 100 stars. Rochelle Evangelista. Beth Tumangan, may aga. Kay Noy Erwin Gonzalez. Kay Angel Quadra from Riyadh, Saudi Arabia. Kimosabi Kashing Magellan. No? Philip Laurente, good morning once sa imo. Kay Marilyn Abarte. Jan Vicente, good morning. Ginagreet naman ang family niya sa Imamaylan City sa Barangay Carabalan. Muning hindi mo siya kilala, Jan Vicente? Di. Jan Diaz. Kilala. Jan Del Salazar. Kilala. Okay. Jan Vicente lang Jan hindi. Chong, kilala ko. Jan Chong. Kilala mo man? Kilala ko. Good. Ayan. Johnny Bugina, kilala mo? Johnny Bugina. Okay. Hindi mo pa kilala. Iyado. Christine Menyes Villalobos. Sakay Donsky Dulyeges. Ang agaman, no? Kay Nonoy Andan. Noy, morning dala sa imo, kay Johnny, no? May agaman. Neil Brian Valuis. Greet lang, happy birthday sa bata nga si Liam Patrick Valuis. Liam Patrick Valuis, happy birthday. Kay Donna Sola Gomez, good morning man. Vivian Sasi. Sige, Aksyon Doors, ma-follow mo. Vivian Ano to? Vivian Sasi. Kay Amor Alvarez. Hello, good morning Tito Boy and Miss Dorel. Kag sa mga batchmate niya ko, no? Batch 88 sa Ramon Torres National High School, Bago City. Kag especially kay June Gaudete Alvarez. Basta Maria June balaw. Ako naman magulang na sila sa Samon. Gali, Kay 88 sila mo. Ay, hindi. Magulang ko yan, mama. Hala, ano na yung Action Boy? Hindi magulang ko yan. Gali, Sorry. 81 ako yung... 81. Kalay-layo sa 88. Sige lang, huwag na siya Action Boy. Hindi ka na sila sumidsa ko, 91 bla. Paminsaron ko lang gali. Good morning man kay Rain Estimado, kay Let Francisco. Kamusta ko ng border sa Iloilo kag Dumangas tuod nga masira sa Lunes? Uy. Duwa ito na yung Cabatu nga masira sa Lunes. Wala ton talaga na let ang kuan ang mga official announcement bala kay kabudlay na sa mga announcements ang Tupad Balay bla. Na kag inang mga announcements ang mga pag ganit Tupad Balay. Kag sang mga sa bingguan kag sa madjungan ang mga announcement ako sa kabudlay, no? Lato lang official announcement, ano? Yes. Si Angelica Niel, good morning dara sa imo, Angie. Kuan man ni sila ho, no, mga frontliner. Dara na. Okay na kita? Oh yes. Yes. Oh yes. Si Sige. Mama Maria Luisa Melo sa Action Boy, ara siya sa dalo, may bilin siya kuno. Bili lang daeng. Bongga. Kaya kailangan ito na ako. May bilin siya si Mo Action Boy. Thank you, kid.
Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26, detalya na sa aton mga balita nasyonal. Ginlaslasan ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. ang National Task Force on West Philippine Sea bangod sa pagpagawa sang anunsyo nga wala nagakonsulta sa iya talatapan. Bangod diri gilayon ginmando ni Locsin ang pag-file sa liwat sang diplomatic protest batok sa China. Kadungan sinigin sita naman niya ang NTF-WPS sa pagpagawa sang balita angot sa presensya sang 287 ka Chinese vessel sa baybayon nga sakop sa Pilipinas nga wala nagakonsulta sa DFA. Ang inatumod sa Antiglikom amo ang ginpagawa nga press release sang NTF-WPS adtong Mayo 12 nga may 287 ka Chinese vessels ang yara sa Kalayaan Islands. Bangod sila ginapangayuan sang patag ni Locsin ang task force kung nga agilayon ini nga nagpagawa sang report nga wala man lang naghatag sang abiso una sa DFA. Mas sobra 4,000 ka mga nurses sa natalana nga magbiya sa Pilipinas para magbalik sa ilang mga trabaho sa ibang pungsod sa piyak sa pagkinahanglan sa medical frontliners sa mga hospital bangod sa COVID-19. Ginpayag ni Department of Labor and Employment Secretary Sylvester Bell III, 4,610 ka nurses sa magabalik sila trabaho sa mga ginaubrahan ng hospital sa nagkalain-lain nga pungsod. Ginklaro ni Belio nga mga nurses wala na dulaan sa trabaho kundi mga nakatapos lamang sa kontrata nga liwat naman gin-renew. Pasiguro naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi mag-pull out ang Pilipinas sa mga barko sini sa West Philippine Sea sa piyak sinatawag utang nga kabalaslan sa China. Sunod sa Presidente, magpabilin ang mga barko sa Pilipinas sa Pag-asa Island apang hindi makig-away sa pungsod China. Angot sininawagan ng Presidente sa China nga insindihon ang panindugan sa Pilipinas angot sa West Philippine Sea. Nagalaom si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga mag-aabot ang adlaw nga mabakunahan naman ang mga kabataan batok sa coronavirus disease. Sa televised briefing, ginpahayag ni Galvez nga ang Canada kag US ang pa lamang sa karon ang nag-umpisa sa pagbakuna sa mga kabataan edad 12 pasaka. Sunod kay Galvez, mag-aabot ang adlaw nga makabakalang Pilipinas ang dugang bakuna para sa lower bracket o kon edad 17 papanawag sa isa ka tuig nga may 29 milyones ang populasyon. Gina-assess pa sa mga eksperto sa Pilipinas ang Emergency Use Authorization applications ang COVID-19 vaccine developer nga Sinopharm apang inalauman nga matapos sa masunod nga simana. Sunod kay Food and Drug Administration Director General Eric Domingo, nagsapol na Huwebes ang aga ang tiglawas ang Sinopharm sa Department of Health. Duwa pa ni Domingo, ginpadala naman sa Vaccine Expert Panel ang mga scientific data kag clinical trial data sang bakuna para mausisa kag kung may pamangkot mapalambot gilayon sa Sinopharm. Tinutuyo sang EUA nga mausar ang bakuna para sa vaccination program sang gobyerno. Mas ginpabaskog sa Department of Health ang panawagan sa publiko nga likawan nga magwa sa mapuloyan bangon magluwas sa COVID-19. Delikado sa karon sa mga balatian dalas ang tubang niya kainit kalakip ng heat stroke. Ginpahayag ni DOH Calabarzon Regional Director Dr. Eduardo Hanairo nga magluwas sa heat stroke dapat likawan man sa publiko ang sunburn, mga balatian sa panit kag heat cramps. Sunod dire hindi dapat pawalaan sa publiko ang epekto sa kaing lawas ang sobrang kainit nga maghimo magtugas ang mga malala nga balatian. Dapat likawan nga magwa sa pulian sa tunga sa mga oras umpisa alas 9 sa aga tubtub alas 3 ng hapon nga may pinakamainit nga temperatura. Masami man nga mag-inom sang tubig agud malikawan ang dehydration. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Ag sa aton mga
Inyong ipamatian aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion of the Aksyon, Fred Salanga. Balikay naman kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.